Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Bukod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, kitsa 29 na bulan sang Marso tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyo nga aton talakayon para karon nga adlaw. Idulong sa aton sang D3 Bayo. D3 Bayo, dako ang mabulig sa pagkakas sa mga tagaw nga nagtapik sa aton lawas. Tambal pa sa ubo sipon kag hilanat tag 14 pesos lang. Produkto sang Klinika de Alternatibo kag ginadulong man sa aton sang DTX 500. Ini magkalipata, mag-detoxify gid, inom gid DTX 500. Ang DTX 500 nagatinlo sa inyo dugo, nagasilig sa mga impurity kag toxin sa inyo atay, nagabulig man panubo sa inyo blood sugar bangod sang organic compound niya nga bisin, charantin kag polypeptide. Gani kon mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sa diabetes, DTX 500 ang pangitaa. Gamitan ninyo adlaw-adlaw nga tanan proteksyon sa aton ikaayong lawas. DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tag sa ninyo ka mga puluyan. Anano ang mga balita kag isyo ti kahapon sa kaadlawan ni Presidente Rodrigo Duterte siling sang iya sini pamilya kinahanglan wala sang politiko, wala negosyante kag bisan gani malapit nga kaabyanan ang hindi pagpahanugutan nga magbisita sa kadlawan ika-76 katuig nga kadlawan ni Presidente Rodrigo Duterte. Ti strictly pamilya ko no Kag posible may mga limitasyon may mo lang wala gid bisita, may ara gina pinili nga mga bisita. Amo ini ang kadlawan kapon sang presidente, hindi pareho sa nagligad nga tuig nga may mga kabyanan, nagabi-abi sa iya sini nga kadlawan politiko kag iban pa. Pero karon nga adlaw balik gid si Presidente Rodrigo Duterte sa Manila nga kay maabot ang 1 milyon nga Sinovac bakuna halin sa pungsod China. Nauna ini nga batsa sang Sinovac nga baklon iya sang gobyerno sang pungsod Pilipinas. Hindi niya libre. Halin nagligad to kuni nagatag libre. Donasyon halin sa pungsod China. Ang report nga to nabaton ining first batch sang Sinovac baklon na ini sang gobyerno sang pungsod Pilipinas. Kabay pa, madamo pagid ang mabakunahan para makigsumpong kita sa madata pag-ibwal sang COVID-19 sa iban nga kaprobinsyahanan. Imbes nga kung tani ma-enjoy na kita, kay daw ideklarar na modified ang bilog nga pungsod Pilipinas, balik naman sa puno kay nag-inibwal naman, tumaas naman ang inigo sang COVID-19. Isa ka alkalde kag Iloya napatay gani. Inigo sang COVID-19 patay gid. Ay porteho. Masyado ka delikado. So, pag-abot sini sang una nga batch sang Sinovac, mga 1 milyon ginasigahom naton madamo ang mabakunahan. May mga reklamo niya ti nagpabakuna, batyag igo gyapon,
sang COVID-19. Pero hindi na tama. Ambot silingon, may ara ka na iya salig sa lawas. Kung maigo kagin man, hindi kagin mataman. Tugto nga mag-abot ang second dose sang bakuna. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong nga pamatian istasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sabisan anong nagkahintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalat na malasig pero sigurado aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon
Aksyon Radyo. Nga pila ka mga dumaan na nga mga politiko subong man maninilag sang politika sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nambalan bala ang nagakabit nga mga streamer Ran Albiran na pungkuan pila ka abogado, pila ka mga grupo. Nambalan kon mga senaryo nga mahimo matabo diri sa syudad sa Bacolod pananglitan maglagan. Siya na Congressman Albi Benitez, mayor sa syudad sa Bacolod. Ano ang mga senaryo, ano ang nakita sang pila ka mga veterano nga mga maninilag politika sa Bacolod. Nya kung maglagan si Albi sa Bacolod, may tsansa nga magdaog, pero gamay lang. Ang malain, kay dako ya tsansa nga mapirde siya. Amo na ang ila sinipagtuon. Amo sila nga may tsansa magdaog bala, pero nya kung sa porsyento gamay lang. Pero dako gidya nga porsyento nga kung magpapili sa Bacolod, si Albi mapirde siya. Ang ila nga pananawan amo ni. Kung magdalagan si Albi senador, 95% sa Negros, lakip pa Bacolod, madalaya. Nga yan nahidlaw na kita. Halin sang una, pila na katuig, wala iya senador ang probinsya sang Negros Occidental. Pero kung magpapili si Albi Benitez senador, por sigurado, 95 o sobra pa sa bilog ng Negros ka Bacolod ang madala kag magbutar sa iya. Amo na yung pananawan sang pila ka mga maninilag sa politika diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nambalan to ang mga politiko na labot si Congressman Greg Gasataya. Siling sa iban, posible. Iban maisol, posible. Wala sang maengkwentro kay Congressman Greg diri sa syudad sa Bacolod. Kung may ara gid mag-engkwentro, sila nila laban dihado. Kung anong buot la silingon, sila lang nakaitsindi sa to nga mga tinaga. Nya posibilidad ang engkwentrohan ay sa Bacolod, ining bag-o tukib nga mga konsyal kag ang mga daan nga mga konsyal kambaking nga amo ang magadinaguso kang mag-engkwentrohan ay
dire sa siyudad sang Bacolod. Iniya opinyon, iniya mga politika nga paglantaw sang pila naton ka mga kauturan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:53. Mabalik kami pagkatapos ini. Linibo na ka mga Pilipino ang nagakalamatay kag Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
Suot ko lang ini makadali sa nabilin nga mga ginutlo. Paandam sa aton mga kauturan ining summer. Dry season. Ambot silingon na malamalagid ang igo sang init. Nga bangod kon amo ini nga dry season ang panawag sa pag-asa, delikado sa heat stroke, balatian sa panit, bungang balhas, ilana, trangkaso, kag iban pa. So, hindi kita magwa sa tion nga alas 9, tubtob alas 4 sang hapon. Ano ang igo niya sini? So, paabuto naton mamala ang duta, maglitik ang mga duta, laya nga mga hilamon, ang iya resulta sina gutom sa kasapatan. Ang mga sapa kag mga kasubaan may tendency nga magmala bangod sa sobra kainit sang panahon. Anong igo iya sini? O tanon, laya, humay, tubo, kag iban pa nga mga pananom. Amo ina nga ginsalot ginaton para magpaandam sa aton mga utod nga halong gid. Kay dry season ang panawag sini. Dumdum ka mo nagligad nga matinuig to, nga galilitik ang duta. Nagmuda to nga baklan na kuno sang green nga mga antipara, ang mga karabaw, baka, kag iban pa, para bisan brown na ang hilamon, green gyapon pananawan, sang sapat para lang makakaon. Amo ini ang ginapaabot naton. Kabay pa nga, hindi man ini magtuga sang kung ano pa man nga mga pamalatian. Purte, no? May COVID-19 na kita, may dry season pa kita, may pamiste pa kita, may ngurob-ngurob pa ang bulkan, may linog kag iban pa. Porte ang kalamidad nga nagaigo sa aton pungsod, no? So, ang aton panugyan sa aton tagpalamati, extra nga paghalong. Dry season lang ini siya, pero kung maglawig, sos, puwerte ini ang epekto niya sa tao, sa sapat, kag pangkabilugan nga aton pagpangabuhi dire sa pungsod Pilipinas. Igoon niya ning ekonomiya, igo ang pananom, igong mga mangunguma, igo ang mga naga-producer sang kalamay ning tubo, kag madamo pa. So, halong. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Las City 1. Mabalik kami pagkatapos ini. Nalipay man magbalik sa ubra. Galing may... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo Igo man sang COVID. Ang isa ka radyo na siya nag-anuto siya, nasapuan patay sa sulod sang motel. Ay, oo. Ini mga balita kag mga isyo gindulong sa aton sang D3 Bayo. Happy birthday lang kay Aksyon Aiden Aboso. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,